Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong hapon sa ato mga pinalangga ng mga tagpalamati. Mayong hapon sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa siniya nga tinion sa ilaman tag sa eka mga transistor radio and also sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook Live. Sa subong man nga adlaw sang Miyerkules, Hunyo 9, tuig 2021. Kamusta dira mga ka-aksyon naton nga nagapahunay-hunay sa siniya nga tinion while naga-monitor man sa This Is My Life. By the way, sa sumong nga hapon, maging kaupod ninyo ini si Indayan. Alos man temporaryo sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugatong. Antas man ang tanan, dili kita anay sa aton ialakat sang panahon. Kay ang southwest monsoon o kun hangin abagat among subong ang nagaapekto sa Western Visayas. Kag ang Intertropical Convergence Zone naman o kun ITCZ ang nagaapekto sa bilog nga pungsod. Ang Western Visayas dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod naka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may laptarap nga pagtupa sang ulan mangud man sa hangin o kun hangin habagat. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nabagatnan nakatundan padulong nabagatnan ang mabatyagan sa bidog nga isla sang Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalot. Kaina nagbutlak si Haring Adlaw, las 5:22 kay na say aga. Kag ini naman ang magatunod las 6:05 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura, yara karon nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. Ano ba mga dapat nato ni istoryahan sa sumong iya nga hapon? Antes man ang tanan, diretsohon ko na lang okay? Sa aton nga mga balita bala sa national, kay subong nagwa ining report angot iya sa pilaman ka mga ginapagwa nga datos nga kumbaga nagapamatuod abi, no? Nga ang syudad sang Davao amo kuno ang bag-ong epicenter. Pero nagpagwa diri sang statement ang Department of Health kag ginpanginwala ang iniya nga palayag. No, hambal sang Department of Health wala ina sang kamatuoran nga ang syudad sang Davao amo subong ang bag-o nga epicenter sang COVID-19 sa pihak sa pagtaas sang bag-o nga mga kaso sa lugar. Kay una diri sa report sang Octa Research bala, no? I know familiar kamo sini kay usual taman ini gina pagwa, no? Or ginapalayag sa kahanginan ang mga statement sang Octa Research Team kay iniisa siya ka independent research group nga monitor man, no? Naga-monitor man sa like dalagan abi sang vaccination program sa Pilipinas, kung tubtub pilaayhan, no? Ang mabakunahan or sa siniya nga quarter, and also
ang ilaman nga mga target, no? Pila iya ang ilang nga target kung mag-abot ang ini nga bulan, di ba? Nagdigadto may ara to nga do nagaanhanay pagani, tawag ni masabat ang isa, masabat man ang isa. Okay, tinagapalayag ang Octa Research nga base isa mo ni nga bulan makalambot amo ni kadamo ang aton nga cases. Nakadepensa naman si Malacanang or si National Government abi nga hindi na malabot no? Hindi na malabot na tingwaan sa government kay hindi na malabot. Yan. So, ang Octa Research amo ni subong ay nangin basihan kag kun nga nagwa ang ining report nga ang syudad kuno sang Davao amo iya ang bag-o nga epicenter given sa karon nga ang record nila no ang record sa syudad sang Davao na labawan pa sini ang record diya sang Quezon City no kay ang syudad sang Davao naka-record subong sang 213 ka mga bag-o nga kaso so ang iya naman iya sang Quezon City nga amo ning masami madamo sang kaso sang COVID-19 may ara sila subong sang 207 ka COVID-19 cases. So, sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hambalya, hindi epicenter, no? Hindi epicenter ang syudad sang Davao. Kaya gina-discourage man sini ang pag-usar sa nga tinagaya nga epicenter sa paglaragway sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa isa ka lugar. Kay tikon pa min sa ron tuod, kung ikaw naga-star halimbawa muna sa Davao City, syempre magkulbaan man ikaw, magsala man ikaw nga mahambalan ka mo ang taga Davao ka, kamudang epicenter subong sang COVID-19. Syempre, magluwas nga maglain ng imo nga buot kag kung mahambalan ka sang amuna nga mga istorya, makulbaan man ikaw kay ti gani, no? I-classify ba lang imo nga syudad nga epicenter? Do pareho lang man sa mga drugs ba nga ginatawag nga hotbed na mga muna lang mga term ti mga kulbaan ang tawo bisan tuod nga wala kita didto pero ti ma-feel man naton ang balatsagon sa mga tawo nga didto ya naga-estar. So sige ang isa lang guro sa ginapahanumdom sang DOH nga kung mahimo hindi magpinagusto gamit sang mga tinaga nga may tendency nga makadulot lang sang kakulba sa publiko. Ang ikaduha naton nga balita, ining palayag man sang Malacanang nga malabot gidya. No? Malabot ang population protection sa NCR Plus 8. Kay ti given sa karon diri sa Pilipinas ang NCR Plus 8 no amo ni sila ang gina-priority sa aton iya government kay diri man nga area nga do medyo hindi lang medyo kundi damo gid ya no damo gid nga kaso sang COVID-19 given nga sila man ang sentro no sila ang sentro kun ekonomiya ang paghahambalan. So suno diri sa kay or suno sa Malacanang malambot agid na, no? Malambot agid na ang population protection. Sa Metro Manila kag walo ya ka mga ginakabig economic or key economic hubs. Ang mga lugar diri sa Pilipinas. Kay man nagpagwa diri sang statement si Manila Mayor Esco Moreno nga nagsiling bala nga ay hindi walang alang gid malambot ang herd immunity subong nga tuig. So, una diri nagpalayag iya sang statement si nagpalayag si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga balya target sang gobyerno nga makabakuna 500,000 people kada adlaw sa NCR Plus 8 agud iya malabot ang herd immunity sa November 27. So bisan lantaw naton do ka imposible pero i-pray naton nga mangin posible, di ba? Kaya para man ini sa aton tanan para sa mga Pinoy. Apang ang isa lang diri galing Katarupang doon kay naghambal ang sa bahay naman niya sang DOH si Health Undersecretary Mierna Kabutahe nga maya sa karon instead of November 27 nga palayag yan ni Secretary Galvez ang iyaya sang DOH target sa karon sa Pilipinas para malabot ining population protection antes matapos ang tuig. Meaning wala na siya nag-specify kung ano nga petsa sa subong iya nga
tuig kag kung anuman nga bulan. Basta antes matapos ang tuig. Sige, kabay lang or kabay pa nga matapos ini kag matemprano tapos ini, na? Kay para yang protektado. Ini man gid sila nga 100% pero at least bala may kumpiyansa na kita sa aton iya kaugalingon nga kung halimbawa wala man naton ginapangayo pero ka-acquire kita abi or matapikan kita sang COVID-19 nga balatian, do hindi tanto ini ang epekto man sa aton iya nga lawas. So sige, 1:54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action. Kaya sa akon yung pagpanumbalik, aton man pag-istoryahan ang aton yung topic for your information. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
lalaki, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sa aton iyang FYI topic sa subong nga hapon. Damo ni maka-relate, di ba? Damo ni maka-relate sa akon nga topic sa subong iyang nga hapon. Walang ginasiling madulom. Madulom ang anuman. Pati mga rason kuno nga anaga ito mga ton iya nga ilok, di ba? Hindi kita yung malikawan. Tao lang ta. Hindi na malikawan nga mag-ito mga ton ilok. Kapin pa kung may ginagamit kita dira mga isog na nga mga ginapang butang dira naton. So, sige. Pila anay ka mga rason and then i-share ko man sa inyo kung ano ang pila ka mga simple man nga mga pamaagi, no? Nga gina-advise sang aton iya mga eksperto. Okay, number 1, no, mga rason. Una, may mga tao gali nga may balatian bala nga diabetes. Pwede iya nga mag-itom ang kilikili. So, mas maayo kung hindi pa na malala ang imo iya nga diabetes, bala nga kinahanglan mo magsunod iya sa mga proseso man for the treatment, i-anhagid anay pa ayuha inang balatian nga diabetes, no? Kay for sure basi bala amo na ang isa sa reason kun nga nagaitom ang imo gali nga ilok. Ang ikaduha, oy pwede taman inigali ma-inherit sa aton iya mga ginikanan. So may mga tawo wala ko din nagapang nagapang hisa kung anong madrang kolor nimo kaya ko gani ito man. Hindi ka na yung malikawan kay Pinoy kita, 'di ba? So, ang isa magili sa reason, no? Basi iya nga ang pamanit, no? Na-inherit nimo ang kolor iya sang pamanit sing imo nga ginikanan. So, ito man ang imo iya nga ilok. Pero hindi man na siguro siling nga kung itom imo nga ilok. Ma-identify gina actually mo bisan itom ka bala, no? Na-notice ko na bisan i-check yung gani sa internet. Makita ninyo dira kung ano ang kinalain sa itom nga ilok sa tawo nga itom lang gidyang pamanit, 'di ba? Okay, ang ikatatlo, ang sobra dira nga paghalay kuskus. Mahilig ka dira magkuskus ng imo iya nga ilok. Kag nagausar sa mga deodorant nga tamaan ka isog. May tendency nga makapaitom man ina sang ilok. May natandaan ko sang una, no? Mga uniform na bala, no? Na-notice nimo kun kay isa nga sa may ilok dampi sang imo iya nga uniform. Kapin palay kang imo nga ba uniform abi nang kit-anon di ba? Ang tawag ni like mga white or other color pagid nga visible, no? Ang mga higko. So, makit-an gid ang agi man sang deodorant nga tam-an iya ka isog, no? Naga-use ka lang kay tungod para iya nga mahamutan, hamot ang imo iya nga ilok pero wala ka kahibalo tapos ang nagali ginagwanta mo lang nga nakatulan ka na, tapos ang ulihid hindi na manami tulokon, no? Ang imo iya nga ilok kay tungod man sa mga maisog dira nga mga deodorant nga imo gingamit. Ang ikaapat, sobra nga pagbunot sang tawag na balahibo sa ilok. Pwede nga magdulot ina sang infection. Kag if na notice nimo, pwede man ina nga ang term bala nga
chicken skin ang itsura. Yan. Amo na ang mabudlay, di ba? Amo na ang mabudlay kung mahilig ka dira ang magpangbunot sang imo iya nga balahibo, no? Sa ilok. Actually, may arap man sa mga may mga safe man bala nga mga pamaagi agud iya nga mabunot ang buhok sa aton nga kilikili nga ina barang sa isa lang ka pagkuha no kun pilaan na man siya kaadlaw antes iya nga magtubo naman sa liwat kay nami kun makuha gid ang pinaka-root niya no ay para hindi man dasig magtubo kay man on like mga razor lang iniho do dasig lang man Japon pilahan lang kun kaisa tulog mo lang pagkadugi-dugi nakakatol nagatubo naman siya gali okay sige ang ikalima hindi dira magsuksok sang mga bayo na bala nga tamaan gid ka pikit ka din nagidampi sa imo iya nga ilok na kay man amo man inigaling reason kay nagakaduga ka bagiid bala no nagakabagid dira nagakakiskis ang imo iya nga panit sa imo man nga ginasuksok nga bayo that's why nga natingala ka na lang do ka hapdi how no pag panghabon mo abi do ka hapdi may pilas na gali na pilas ni man ay kay sa ginsuksok ko to siguro nga bayo sa t-shirt ng tamaan gito ya ka tamaan ka tamaan ka gutok sige so ang importante man sa aton kay man kung dako gali ang imo diri nga tawag di actional Mario braso diri di abaga hindi ko maintindihan actional mar pasensya gid actionals butkon dako ang imo nga butkon kuno according to actional mar okay o isa man na gali sa reason kay man una sa na-mention ko man may tendency nga maipit ang imo iya nga panit ginapakita, gina-demonstrate din ni isang kilala ko. Gina-demonstrate din niya sa ako, no, kung ano ang matabo, kung dako ang imo iya nga, butkon, may tendency nga muna nagaka-ipit dirang imo iya nga panit. Kaya actually, ang aton bala panit sa ilok, no, panit naton sa ilok, tamaan ka, hindi siya tawag ni, hindi siya medyo no? That's why nga gamay lang dira nga gas-gas or bisan pahiran mo lang gani isang panyo or any pa dira, no? Basta abi nga tawag na, ang gagmay na bala nga panyo na tawag na gani. Towel, no? Bisan pahiran mo lang sang amuna kung tamaan ka sensitive ang imo nga panit, da mo gid manotisyahan nga daw may dumi nagabukol-bukol na si imo yang ilok kag nga lak do kakatol nga amo nagali may ara na notice mo na lang sa ulihi nga do nagaitom lang imo yang ilok. So amo na ang mga dapat naton iya nga i-considerar, no, kag dapat naton nga pag nang tandaan, no, agud iya nga ma-make sure naton nga hindi mag-itom ang aton iya nga ilok bangod man sa pila ka mga rason. So ari, ang pila naman iya ka mga ginatudlo man, no, sa mga eksperto para iya nga magputi ang aton iya nga ilok. Hindi man siguro gid nga literal nga magputi-puti gid siya, kundi magtinlo lang siya kag kun lang tawon ka ka hamis. Okay? Sige number 1, pwede mag-usar sang gentle cleanser kag tualya. Amat-amat lang amat-amat lang ang tinlo sang imo iya nga ilok kag given gani nga sensitive na siya nga part sa aton nga panit, para lang nga makakas ang dead skin cells or mga nagtig-ana dira nga panit, hindi pagpasobrahan kay basi maglala ina kag mas pagid nga mag-itom. Ang ikaduha,
pwede man mag-usar sa moisturizer o kun oils para iya nga lumok, no? Ang imo iya nga panit. So, suno sa mga dermatologists, pwede nga mag-usar sang honey, no? Bilang pangtinlo, apang maghalong lang sa pag-usar dira kay usual tani ginagamit ining lemon bala, no? Ginatudlo nga lemon kuno pwede pang kuskus dire pang kakas sa mga higko para magputi ang aton iya nga ilok. May tendency nga makapilas ina sa aton iya nga panit sa ilok kun masobrahan. Kay ti ano bala ang mga lemon, diba? Siya doon iya ka aslom. So, kung masobrahan magituod, pagkuskus dira naton basi bilang tingala ka na lang nga daw ka hapdi lemon man lang ang butang nimo, so hindi lang pagpatamaan, okay? Ang ika-4 may ara sa mga ginareseta ang doktor nga cream, na ang tawag sina is Retin A, okay? Nga pwede nga pampaputi sa panit, pero mas maayo nga mag-consult kay anay sa doktor, di ba? Mag-consult anay kay basi kung ano-ano lang ang mabakal nimo kag i-apply nimo sa baylo yang nga kayo ng imo yang nga ilok na magputi or maghamis man ay basi maglala pa, okay? Kag may ara man para yang mas safe ka kung hindi ka gina makakanto sa doktor, may ara sa mga department store pwede ka dira yang magbakal sa mga alcohol-free nga deodorant. Make sure mo na ha, alcohol-free nga deodorant kay para hindi iyasang or hindi tanto ang iyaya nga epekto sa imo panit nga nabalang papution niya, no? Papution niya pero may ara siya other nga side effects. So sige, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Amo yadto ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon. I hope man nga makabulig ina sa aton nga mga ka-aksyon. Kaya naga-problema man, no? Tungod iya sa do hindi kuno ka nami lantawon or tulokon sa ila dira yang ilok. Sige. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay this time. Diri kita sa pagbasa na sang sulat nga ginpadala iya sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, sa subong iya nga hapon ang aton nga letter sender, nagpatawag lang ini siya sa kay Kim. Okay, lalaki ni siya ha. Ngalan niya lang si Kim. Ang sulat ni Kim nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tita Wel, tawga lamang ako kay Kim. Bag-o lamang kami ginkasal sa nga ako na asawa. Kag na-notice ko nga okay man ang tanan. Bangod, malipayon kami sa amon kabuhi bilang mag-asawa na. Apang sang sining karon lamang tita, may mga inadlaw nga nainit ako sa akon misis. Kay man permi niya ako ginasugid sa iya nga iloy. Kung may ara sang ginasiling Mama's boy, siya naman niya tita, paglantaw ko, Mama's girl.
Nahibaluan ko man tita nga kinahanglan niya nga mag-adjust or namon nga duha bilang bag-o pa lang gani ginkasal. Galing kaysa subong bala tita nga sitwasyon. Doon na notice ko nga doon hindi ko iya makagiho. Kay bisan separado na kami sa ilabalay. Sige sa gihapon ang chat sa asawa ko. Kaga magpangamusta. Ay natabuan na gani tita nga na late ako sa pagpauli. Naka-report na dayon sa iya mama. Ang ini nga problema tita, amo naman actually na istoryahan sa akon nga asawa. Agin panugyan ko sa iya nga kung pwede, magsalig man siya sa akon para hindi kami mag-away. Hindi kami wala mag-away tita sa mga bagay nga nahimo ko nga hindi niya gusto. Sa pagkatanda ko tita, malapit 5 ka tuig kami nga engaged. Rason nga nag-expect ako, naglaom ako, nga hindi siya magduda sa akon. Kag magpamensar sang kun ano, angot iya sa ginahimo ko, subong nga kasal na kami. Wala ako sang ihibalo tita, pero sa akon lang paghangop, basi nahadlok siya nga basi gulpi na lang ako magbag-o bangod kasal na kami nga duha. Sa akon niya tita, hindi ako malain nga tawo. Rason nga kuntani mahangpan man niya ako. Subong tita ang pamangkot ko, ano bala ang pwede ko nga himuon? Agud nga madula ang pagduda sa akon asawa. Kag hindi na siya sagay panugid sa iya nga iloy. Tita Wa, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Kim. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita. Amo yan to ang sulat sang aton iyang letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Kim. Problema niya kay daw control siya. Hindi siya makagiho even separate sila sang iya nga asawa. Sa ako niya pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action. Kay ako man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman.
na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa Mayong hapon sa kay Sir John Vicente, nagamonitor dira iya sa may hagnaya sa Hamindan Capiz. Pero ang iyang pamilya dira iya sa may Barangay Carabalan, okay, sa Himamaylan. Si Eliezer Likayan, mayong hapon. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon man. Kay Sir Andro Juanitas, good afternoon. Ma'am Jean Hisulgon, mayong hapon. Si sino ni? Marlon Villaruel Mendoza, nagamonitor sa via FB, mayong hapon lang kuno akad patamyaw, mga taga-Hacienda Salaman ka sa Justo family, Tatay Ramon and Nanay Feli Justo sa Hacienda Salaman ka sa San Miguel, La Carlota City. Salamat. Mary Giselle Bostillo Halapa, good afternoon. Pwede ko na pag-greet ang iyong family, Halapa family. Sige, salamat. Sa mama niya kuno nga si Lina Bustillo Halapa. Sige. Angela Liarte kayon dato mayong hapon. Naga-monitor dira sa may bangga tutong sa barangay Felisa. Mama Baste Advincula mayong hapon. Salamat gid Lizzie Acors. Amo ginang imong apelyado. Mayong hapon, kamusta lang da sa amon mga pamilya Asparin, kag Alegria. Halong kamudra tanan. Ma'am Jean Oy Cesar, salamat gid. Sir Alex Fuentes. Sir Michael John Season, mayong hapon. Naga-monitor siya sa Chatu Elise, Parañaque City. Okay. Hernani Duya, mayong hapon. Naga-monitor man siya upod yung asawa. Draya sa Victoria City, sa St. Martin Subdivision. Sir Martin Aliling, mayong hapon. Si Christopher Redfield, Stark Tower, gidya. Ana May Abahon Pinete, good afternoon. Kag salamat kid sa pag-monitor. Elec Satumi, mayong hapon. Kay 3J Internet, mayong hapon man dira sa inyo. Sa kay Ma'am Maria Luz Gehaldo Makunat, good afternoon. Tamyaw niya gali si Ma'am Hope Gipanaga Lunzaga Kasuyon. Happy birthday today. Thank you and God bless. Rosemary Kabugwason, mayong hapon, watching from Kubay Elementary School. Wow, salamat gid sa inyo yung pag-monitor, Ma'am Rosemary Kabugwason, dra sa may Kubay Elementary School. Sige, continue lang sa pagpadaraman sa inyo ng mga mensahe kay inatanan akon nga pagabasahon. Salamat gid. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa.
Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit, may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. This time, diri kita sa paghatag sa inyo sang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Kim. Mayong hapon sa imo, Kim. Kag salamat sa imo man ginpadala diri nga sulat sa This is My Life. Abi mo, Kim, hindi ka dapat too much dira magkabalaka sa imo yang asawa. And also sa imo man nga or sa iloy sing imo yang asawa. Natural lang gid ina, no? Natural lang ina kay ara pa kamo sa ginatawag nga stage of adjustment. Kay syempre, lain na subong nga mag-asawa na kamo. Madamo na sang dapat limitahan. O, kag hindi ka naman na soltero, gani ang prioridad mo subong, amo ya ang imo nga asawa, kag mangin na anak ninyo. Unlan tawon, ina siguro ang too much ang pagkabalakas ng imo yang misis. Pangod nga madamo, no? Madamo sa mga nagabag-o ang batasan kung kasal na. Mas maayo nga mag-on ka mo. Kahit medyo may ara pa na dira sang pagpangduha-duha. Pero kung kasal na gani ko, no? So, dra nagagawa ang matuod nga batasan. Pero sa gihapon, maghalong lang. Okay? Maghalong lang. Kag dapat ipakita mo bilang bana kung daw ano mo iya kapalangga ang imong asawa. May arabi sitwasyon kun ka isa nga ginasiling kun kasal na gani ginalantaw nga basi may isa, no? May isa sa mag-asawa ang maglain ang pamatasan. Meaning, basi bala, halimbawa, ikaw, Kim, basi magbag-o ang imo iya pamatasan towards sa imo nga asawa, o like padapatan, mudra siya abi, sang kamot, mga amuna nga mga senaryo. Siguro, nagahalong lang man ang imo iya nga misis, ano pa, do hindi pa siya agad-agad, no? Nga hindi niya pa bala mag-give up gid nga hindi siya makapanugid sa iya nga iloy. Pero i-pray lang nga sa dalayon sa amat-amat maka-adjust ng imo nga misis kag sa sinaman nga pamaagi hindi na siya halay man nga pabalo or do pareho lang nga do nag-report sa iya man nga sa iya nga iloy. Kabay nga mangin malipayon ang inyo nga pag-upod bilang mag-asawa kag kabiga nga gamay lang na nga mga adjustment kag magpangamuyo lang, Kim. Sige, salamat gid sa imo man nga gin-share diri, Kim, sa aton man sa This is My Life sang imo nga sulat. Kay ti subong notice nato do kadamo gid iya nga mga mag-asawa nga nag-aaway kapin pa bag-ulang kasal o nag-aaway sa pilaman ka mga subong lang bala nila na notice nga mga pamatasan sang ila nga partner. Pero kung ikaw, di ba, kung ikaw yung tawo, dapat nga ni kabigon yung pag ina siya nga new challenge sa imo. Hindi dapat kayo nga maglain sa nga imo yung batasan kay given nga muna kasal na kamo o dapat nga mas magpalanggaanay pagid kamo. Okay, alas 2:38 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang sulat nga ginpadala diri sa aton. Kag salamat, Kim. And thank you man kay Tita Wilma sa ginhatag nga advice sa aton nga letter sender. Standby sa aton sa aton mga ka-action this time. Diri kita sa pag-share sa inyo sa first part sa aton nga horoscope of the day. Unahon naton ang sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Exciting ang inspiration nga ilabi na gid nga ginapakita man sing imo yang mahal sa kabuhi kung daw ano kaniya ka palangga. Di ba
ano ka man dira nagakadala, ang mga positive vibes imo man iya nga ma-acquire. Kag sa imo Gemini, may ara subong iya nga mga oportunidad nga magaganyat or imo iya maganyat para man nga mapa-improve ang imo iya nga pangabuhi. Subong hatagi man sang gamay iya nga pagtamod aghingyo dira sang imo iya nga pamilya. Maghatag sa nga oras kag tiyempo sa imo iya mga ginikanan. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 11. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, lain-lain ang ginatawag nga creative expression nga mahimo matabo. Subong, ara ho, ginausoy mo ang dalan agud yang makakita ka sang love life. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 48, 12, 21, and 39. Mint green is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, hindi mag-intra dira sa online marketing network. Ilabi na kon nalantaw nimo nga wala inaasang kaayuhan nga madulot sa imo or posible scam gali. Mahimo nga mangin mahimo yang nga mauyang lang dira ang imo nga kwarta, i-invest nimo nga kwarta kag oras. So mas maayo hindi lang danay na pangitaa ang mga legit nga mga online abi nga mga negosyo. Kaya dira magpadala-dala sa mga online marketing network kay basi mabutang sa alang-alang ang imo ginatago-tago man nga kwarta. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 37, 49, 53, and 13. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, ang imo delay. Mahatagan ina sang surprise opportunity. May turning point ang imo nga negosyo. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 41. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23, manami ang imo nga feeling sa karon. Kay man daw kabag ulang sang tanan nga bagay angot sa imo nahibaluan sa imo nga mahal sa kabuhi. Posible subong kuno nga tuig may kasal nga matamo. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 15. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22, may permahan nga bago yang kontrata. Mas detalyado ang expansion kag nagasaka man ang imo nga income sa karon. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 56, 39, 13, and 31. Satin white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Amo yadto ang first part sang aton nga horoscope sa subong man nga hapon. Okay, check na dinidanay naton sa mga naga-monitor kay Miss Athia Kim Eriman. Mayong hapon dira sa imo sa may more siya. Natapos mo na imo module. Sa kay Ma'am Suzette Pahay Marhen, naga-monitor man siya sa Barangay 30. Tamyaw ko nung iya nga mga relatives, no? Dira sa Banwas sang Manaplas. Yes, salamat, Gid. Alas 2:43. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay akon man sugpunan ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-duga. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
Face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, diri kita sa
istorya pag istorya. Pagsugpon sang aton iya nga mga nabilin pa nga mga horoscope. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tuptub Desyembre 21, kaayuha dira mga schedule sang reservation para wala ka dira iya sa mga problemahon. Okay? Pagatingwaan man nga bisan pa paano bala mabuhin-buhinan dira ang imo iya nga kabugaton. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 33. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tuptub Enero 19, ang imo iya nga gratefulness nga ginatawag sa imong mga kaupod, magabunga ina sa mga oportunidad. Oy, subong man Capricorn, maano ka na, mahilway ka na sa mga kautangan. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 56, 39, 12, and 21. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tuptub Pebrero 18, posibleng magsalo ikaw sa probinsya. Kami gani kunara ka sa probinsya, tawhay, di ba? Sige, sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 36, 49, 22, and 11. Citrine yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Kayuha dira ang consciousness para yang makakas sa mga nagapang guba dira sa imo palibot. In short, hindi na pagsapaka mga tao nga halay dira pang istorya, mga negative, diba? Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 11. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, ang gulpi-gulpi dira ba lang nga mga desisyon, kinahanglan, hindi ina pagpadayuna. Kung ianay sa nga insakto ang imo dira nga mga desisyon, basi dira ka pa mabutang sa alang-alang. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Malingin subong imo ulo, Taurus. Kung man sa nagakabaton dira nimo lain-lain iya nga mga opinion. Mas maayo nga mag-consult ka sa somebody nga imo iya nga masaligan para maka inabalang nga imo iya nga pagasundon kung ano man ang iya ihatag nga suggestion, di ba? Para magklaro ang imo iya nga paminsaron kag mangin klaro man ang imo iya nga final decision. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 14. Emerald green is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. Amo yadto ang aton man horoscope of the day aton kapalaran for today. Sa subong man iya nga adlaw sang Miyerkules, Hunyo 9, tuig 2021. This time dir kita anay sa aton man nga orasyo imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag
kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a Salamat kid sa aton yung mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Apang antes man diri kita anay sa aton iya nga Bible verse of the day gikan sa Micah chapter 6 verse 8. He has shown you, O man, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman yung lagad, inisindayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.